Kagyari naman ang mga pangpabalo namon sa inyo nga mga istorya para sa sining weekend. Una kita sa istorya sang isa ka bata nga nagatiner sa sulod sang Bacolod Boys Home. Kung paano siya nakalabot sa boys home kag kung paano na bagong iya kabuhi. May isa pagid kapari nga laking boys home man ang nagistorya kung paano nagbago ang iya kabuhi matapos nga didto siya nagdako. Kagato man hibaluon ang istorya sang pari nga sa likod sang pagpatukod sang sini nga boys home ina sa Sabado. Kag ato naman liwat nga balikan ang Ay Makilan Elementary School sa Bago City kung saan informal na ginlunsar ang feeding program para sa mga kabataan. Pasobra sa 150 ka mga elementary students pakanon sang libre nga panyaga humalin sa bunga December tubtub sa March sa katapusan sang sini nga school year. Ina naman sa Sunday sa RU Agri-able.